Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 13, 2021. Nakita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kay karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Magtiyo patay sa aksidente sa dalan circumferential. Supply sang baboy sa Negros Occidental nagasulubra. Sa aton mga nagapanguna nga balita national, isa ka semana nga pagka-atrasar sa pagdulong sang vaccine hindi makaapekto sa rollout. May heart conditions, mahimo sa gihapon makabaton sang COVID-19 vaccine. Sa aton balita international, health chief sa Peru nagresign sa pwesto. Kag sa aton balita sports, Pilipinas balik bilang host sang FIBA Asia Cup qualifiers. Sa aton balita entertainment, Chris Aquino na disgrasya ang tiil sa Rose Quartz kag tabitan na singing bowl. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6, Jess, detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita magdala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok na sa aton nga Facebook Live. Sa kay Miss Atia Kim Eriman, good evening. Sa kay Sir Manjo Arnejo, mayong gabi man. Kay Donna Navarte Macario, nga monitor na sa siniyang tinion. Kay Ma'am Mary Joy Camero, kay Sir Alex Montesa, sige at New World Radio Day. Oo. Kay Ma'am Elizabeth Malacca-Gamala, good evening. Advance Happy Valentine's. Keep safe. Sa kay Sir Noel Amar, mayong gabi, tamyaw yan ako no. Ay, din ako to. Din ako to kay Sir Noel Amarman.
Si Ma'am Vanessa Mayo, gali ko na. Ginatamyaw ni Sir Noel Amar. Ginatamyaw man ni Sir Alex Montesa, si Guillermo Clarito, kag si Tatay Fred Madred sa Mabini Coral. Okay, thank you so much, Ged. Oy, by the way, congratulations sa mga nagadala og kagina sa program wala kagina sa This Is My Life kaya nagpa-promo si Inday Ann for Valentine's. Ang 3 kabilog, mga number lang din nila ang ako niya na kopya. Pero may isa nga nakuha ko siya sa Facebook, si Ma'am Chris Satia. Amo ni siyang isa sa nakakuha sang load. So congratulations sa inyo nga 3. And hope nga makabulig na sa inyo ang 100 pesos nga load. Ginhimo to na lang 100 kay para maluwan subong sindayan. Char! Anyway, thank you so much, Ged. Sa kay Ma'am Rose Guevara, kay Eva Gradas Baterna. Sige, salamat. Sa kay J-Boy Arbias mayong gabi man. Standby kita danay para sa aton nga local news. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas ka balanse matuod na mensahe wala sang nagampingan padayon aksyon radyo Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang magtiyo nga sakay sa motorsiklo matapos na sideswipe sang trucking sa Lopez Sugar Central Corporation sa may Hacienda Busay, Barangay Efehanio Lizares, syudad sang Talisay sa may Circumferential Road, syudad sang Talisay Las 3:40 kay nasang hapon. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Alan Bidonia, 55 anyos, driver sa motorsiklo kag backrider sini nga si Rodrigo Bidonia, 22 anyos, residente sang Hacienda San Antonio Dos Hermanas sa syudad sang Talisay. Ginkilala naman ang driver sang truck si kay Jose Kenneth Verbo, 42 anyos, sang Purok Saragoza, Barangay Tinampaan, syudad sang Cadiz. Kakaupod sini ang mekaniko nga si alias Junjun sang syudad sang Sagay. Halin sa bunyag ang mga biktima sa syudad sang Silay kag papuli na kuntani sang natabo ang aksidente. Sa investigasyon sa Talisay PNP, parihong gikan sa norte, padulong sa sur ang direksyon sa truck ag motorsiklo. Nagapakita sa investigasyon sa kapulisan nga motorsiklo nga yara sa inner lane sang na sideswipe sang truck nga yara naman sa outer lane kag nalapakan ang mga biktima. Ang driver sang truck ang yara na sa kustodiya sang Talisay PNP. Sa dugang nga balita lokal, may persons of interest na ang Castillana PNP sa responsable sa pagpatay kay Dionisio Abendan, 67 anyos, matapos ginluthang las 6 media kagabi sa sitio Balucanag, Barangay Biak na Bato, Banwas ng La Castillana. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Ramil Bustamante, paagi sa CCTV camera, nakitaan nga duha ka motor riding suspect lunsay nakasuksok sang bonnet.
ang nagpalapit sa biktima kag hinali na lamang ang ginluthang. Si Abendan ang nagaangkon sa pilas sa tiyan kag gilayon gidala sa Enrico Ilomba Clinic kag apang ginsaylo diri sa South Bacolod General Hospital. Las 4 kainas sang aga si Abendan ang ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan angod sa motibo sang krimen. Nagdamo sa karon ang supply sa mga baboy sa probinsya sa Negros Occidental matapos ginhold sa mga backyard racers ang ilang mga baboy bangod sa pagpamintahas ng financiers sa Luzon. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena, ginabakal ang live weight nga baboy sa Negros sa balor nga 120 na lang ang kada kilo. Apang pag-abot sa Luzon, nagalabot ini sa 240 pesos ang kada kilo, kag kung maihaw na, yara naman sa 330 pesos ang kada kilo sang baboy sa merkado. Dugang pa ni Desena, isa sa nakitaan nila kung nga may price cap ang baboy sa Luzon bangod ginhimo nila nga issue nga wala sang shipping o kung wala nagapadala sang supply kag mahal ang bakla na isang baboy. Ginpasiguro ni Desena nga sa piyak na nga nagdubo sa nga 3.7% ang kadamuon sang baboy sa probinsya, supesyente ini sa gihapon nga supply kag baka padala pa sang supply sa mga lugar nga apektado sang African swine fever. So muna tingwan namon ni Gov kag ni Director sang DA nga ma-bridge na nga gap, no, kay until now may shipment man kita but pinapagawa nila nga nubo ang presyo sa Manila, hindi sila mamakal. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena. Mag-aumpisa na ang implementasyon sa backtrack scanner sa Burgos Public Market sa palabuton nga Lunes. Gamit ang 3 ka cellphone nga turned over sa Bacolod City Emergency Operations Center o kon EOC. Suno sa market supervisor nga si Mitch Malubay, nagpatigay na sila sang dry run kahapon nga adlaw kag ila natumod ang nagakaigo nga mga kakulangan. Dugang pa ni Malubay padayon sa karon ang ila ginahimong education campaign sa publiko angot sa amo nga implementasyon. Magluwa sa backtrack scanner, padayon man nga magapamtang sang logbook ang iataltapan sa tanan nga mga entrance para sa mga individual nga wala pa makarehistro sa amo nga application. Sa nibaluan nga damlag lang, mayara sang 3 ka mga cellphone nga gin-turn over ang EOC sa natungdan nga mga market supervisors sang Burgos, Libertad kag Central Market para sa amo nga programa. Sa katapusan nga balita lokal, padayon ang monitoring ginahimo sang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod angod sa compliance sa mga business establishments nga gintugutan sang syudad nga makabaligya sa makahuluwog nga ilimnon. Suno kay Wilfredo Giolingo, ang action officer sang task force, nagalawom ini sang nagakaigo nga kooperasyon gikan sa mga sektor nga nagpasiguro nga magabulig sa implementasyon sang health and safety protocol. Dugang pa sini sa tion nga mayara sila sa nakitaan nga mga paglapas sa mga regulasyon, ini ang ila igasumeter sa Emergency Operations Center para sa nagakaigo nga pag-akto. Sa Monday, pamalanton ni Mayor, ginpirmahan. Okay. Daton pa na itanawon, di ang ila agreement sa ito, na kung mag-violet, posible nga pwede man mabawi ang allowed. Pero amo na, panilagan pala kung nagsunod sila sa health protocol, mabalaan, na sa simana kung sa mga following days. Ang kabahin sa pagpahayag ni Wilfredo Giolingo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22 sa aton mga ka-aksyon kung ginapangita dira nimo epektibong food supplement para sa hypertension. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Okay, pabalik diri sa aton Facebook Live. Di na ko tuman. Sakay, Jerry Azero Jr. Good PM Action and Monitor lang always with Enrio at Barangay 35. Salamat, Ged. Sakay, Ma'am Zoraida Lucero. Good evening. Thank you for updating news. Update. God bless you all. Thank you so much. Sa kay Ma'am Chris Vilma Treyes, good evening. Si Ma'am Carol, wala ko nakabasa sa iyang message. Kay Christine Menyes Villalobos, Ma'am Christine, good evening. Happy World's Radio Day and Advance Valentine's Day. Sa kay Ma'am Cristia, greet niya lang si Elmarica kag si Perla sa Barangay Masaling sa Banwa sang Kawayan. Kay Sir Alex Puentes, dolay naman nihaw. Susa. Good evening sa imo, Action An. Sige, salamat Sir Alex Puentes. Mayong gabi man dala si mo. Kay Ma'am Virgie Olpinda, hello Indayan, good evening. Monitor kami diri sa gihapon sa Maysilin Homes. Happy Valentine's and God bless. Kay Ma'am Ann Bella, good evening. Advance Happy Valentine's man kuno and stay safe. God bless you. Thank you so much. Kay Ma'am Yvonne Buicher, good evening. Ari na si Ma'am Carol Montoya. Mayong gabi, Ma'am Carol Montoya, sa gihapon nag-monitor from National Printing Office dira sa syudad sang Quezon. Kay Edsel Camento, mayong gabi. Nagapamati sang balita. Salamat. Kay Elma Rica, good evening. Advance Happy Valentine's man. So, sige, salamat sa inyo yung pagpadala sa mensahe. Sa kay Ma'am Maria Fe Beligorio, Monitor di Valencia City, Bukidnon, from Not. Sige, madamo gid nga salamat. Standby para sa atong yung national news. Pamati alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
Action Radyo Philippines Standard Time, alas 6:28 kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita national. Gin pa siguro sa Department of Health nga ang pag-atrasar o kunang pagka-atrasar sa pagdulong sang Pfizer COVID-19 vaccine sa Pilipinas nga ginapaabot kun tani subong nga semana hindi maka-apekto sa mass vaccination plans ng gobyerno. Una ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang Pfizer COVID-19 vaccine ang mahimo na deliver sa pungsod sang mas temprano kung ang Pilipinas ang may kaugalingon nga indemnification law. Ang Pilipinas ginapaabot nga magabaton sang 5.6 million doses sa Pfizer kag AstraZeneca coronavirus vaccine sa una nga quarter sang 2021 nga may initial nga batch nga 117,000 ka doses ang Pfizer vaccines nga magaabot sa subong nga bulan. Ginpasiguro ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga mag-aabot ang unang nga batch sa bakuna subong nga bulan sa Pebrero. Base sa impormasyon nga nakuha sa opisina ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., ginpahayag ni Domingo nga ang rason sa pagkatrasar sa pagdulong sa bakuna sa Pebrero 15 ang tungod may pila ka dokumento nga kinahanglan pa nga i-review. Ginatumod ni Galvez ginatumod ni Domingo ang batch sang doses gikan sa Pfizer kag AstraZeneca paagi sa COVAX facilities ng World Health Organization. Padayag pa ni Galvez sundon sa pabakuna ang mga prioridad nga grupo nga nasaad man sa plano sang gobyerno nasyonal. Ginpahayag sang Food and Drug Administration ng FDA nga ginatugutan nga maka-avail sang COVID-19 vaccine ang mga persona nga may heart conditions. Sunod kay FDA Director Eric Domingo, ginadumili lamang ang bakuna para sa mga may severe allergy sa unod man sang bakuna. Patag ni Domingo, ginalantaw man ang kondisyon sang tawo kag kun may nakitaan o kung nakitaan nga maluya, mahimo nga hindi pag-ipadayon ang pagbakuna. Ginklaro ni Domingo nga wala na gina-require ang allergy test antes ang vaccination na process. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippines Standard Time, alas 6:30. Detalye sa ngaton balita international, sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan pagdayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia Dahil clearly. sa aton balita international, nag-resign ang health minister sa Peru kasunod sa report nga nag-aligar nga si Anay President Martin Vizcarra ay nabakunahan na sa COVID-19 vaccine antes pa mangin available ang bakuna sa publiko. Si Pilar Mazzetti nga nagserbi sa pungsod bilang health minister halin sang Hulyo 2020 ay nagpasa sa iya resignasyon sa kay President Francisco Sagaste. Ang gobyerno natalana pa lamang nga magapagwa man sang kumpirmasyon para sa formal nga pag-resign ni Mazzetti. Kag sa aton balita sports, ginbalik na sa Pilipinas ang 2021 FIBA Asia Cup qualifiers.
Ang desisyon ginahimo sa International Basketball Federation sa Biyernes. Pila ka oras matapos gin-cancel sang Qatar ang pag-host sa isa ka continental qualifiers bubble sa bangod sa COVID-19 situation sa ila pungsod. Suno kay FIBA Executive Director Asia Hagopa Kahirian sa isa ka sulat, ang apat ka national federations nagpabutyag sa nila intensyon nga mag-host sa isa tubtub-madaw nga grupo. Apang ang basketball body ang nagdesisyon nga ihatag ang obligasyon sa Pilipinas kag Lebanon. Suno naman kay Samahang Basketball ng Pilipinas akon sa Samahang Basketball ng Pilipinas ang paghalog sa travel restrictions. Amo ang factor para mabalik sa Pilipinas ang pag-host para sa qualifiers. Kag sa aton balita entertainment, may pilas ang tiil ni Queen of All Media nga si Chris Aquino. Basingon sige pakita sini sa Instagram post. Makitaan man sa iya post ang iya pagpa-blood test. So ka Chris, ulihin na niya mahibaluan o kung nahibaluan nga may pilas gali ini sa tiil pagkatapos nga magpaligo sa bathtub nga may uncut rose quartz nga ginaligar may healing properties kag tabitan na singing bowl. Dugang pa ni Chris nga malapit sa ukon mga half-inch ang naapektuhan sa iya nga vein. Kag sa karon, yara sa ER para ma-check ang iya nga pilas. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:39, kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Pebrero 13, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!